Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may listenerya ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation. Wala na ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakitan dyan, masami na budlayan sa pag-ariya. Mags 4 Biotics ka. May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Gadalhay ang pag-ariya. Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplansa na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masalikat, epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. K5 Ted Aujero Francia at K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Martes, Setyembre 16, 2025, nagapanalithi sa syudad sang Iloilo. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalwan sang DTX 500. DTX 500, nagatap na sa diabetes, hypertension kag cancer. Pagtumar adlaw-adlaw sang DTX 500, the superior antioxidant. Top story of the day. Top story of the day. Malapnagon nga hublag protesta batok sa korupsyon sa gobyerno, hindi pagpunggan sang presidente. Sa balita lokal, linibok ka mga rallyesta, kinalauman magapasakop sa hublag protesta kontra korupsyon, subong nga si Mana diri sa Iloilo. Duha ka banwa sa Quinto Distrito nakabaton sang pinakadako nga pondo para sa flood control projects suno sa record. Balita regional, malapit 80 million pesos kabilis ang flood control projects sa pamilya Diskaya sa Aklan, ginpauntat. Sa K5 Network News, konsihal sa Magsaysay, Misamis Oriental, nadakpan sa pagbaligya sang Cebu. Sa balita national, AFP, yara na sa red alert status kasunod sa mga protesta batok sa korupsyon sa gobyerno. Mga himata sang mga opisyal nga masulod sa kontrata sa gobyerno, 2 milyon. Balita international, linibok ang mga tao sa Turkey, nagprotesta, presidente ginapa-resign. Balita negosyo, remittances gikan sa mga overseas Filipino nagtaas sa bulan sang Hulyo. Balita sa hinampang sa boxing, Canelo Alvarez nagapangayo sang rematch kay Terence Crawford. Balita entertainment, Arnel Pineda gindakop. Sa balitang extra special, kabog o kon klonaknit, giniimo nga hinuptanan sang isa ka pamilya sa Misamis Occidental.
Ikaw, Sir Jesse James Carvilles, Ma'am Tessa Arsua, kay Sir Jesse James Carvilles, kay Ma'am Selfa Carvilles, Sir Eduardo Ignacio dira sa Bitoon Haro, Ma'am Arlina Tilar Magoles, Ma'am Laura, anong imo nga pet? Ay laya kabog. Las 6:12 na sa aga. Kadungan sa imo nga breakfast sa sining oras, Sir Dan Calvo, Ma'am Celine Supi Calvo, Ma'am Terry Grace Lapata Calvo, and Sir Alan Calvo dyan sa Maribuyong Dueñas. Ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ma'am Ninfa Tahala, kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Sir Bemboy Ilumba, and Ma'am Ningning sa inyong nga breakfast. Ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Premium Coffee. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Sport Biotics kag DTX 500. Hindi pagbalabaga ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang malapnagon nga hublag protesta sa mga pumuloyo sa September 21 Domingo bangod sa mga nagaluntad nga kagarukan sa gobyerno. Sunod sa presidente nga nahangpan niya ang lubos nga kaakig sang publiko bangod siya mismo ang akigman kag kun hindi lamang siya ang presidente sang pungsod magaupod man siya sa mga magaprotesta. Una diri ginatagan pagtamod sang presidente nga siya ang nagbuyagyag sa issue sang corruption sa flood control projects kay interes niya nga masolve ang tuman kalala nga problema sa kagarukan sa gobyerno. Ginhaylo ni Marcos Jr. ang publiko nga maghulag kag ipabati o kun ipakita ang kaakig sa mga tawo nga nagapangawat sang kwarta sang gobyerno. Subong man iya ginpanugyan nga dapat himuon lamang sa malinong kag matahuay nga paagi ang pagprotesta. Ginhimo sa presidente ang pahayag kadungan sa iya paghingalan kay Anay Supreme Court Justice Andres Reyes nga magapamuno sa Independent Commission on Infrastructure sa ICI kag gitukod agud mag-investigate sa mga anomalya sa flood control project sa pungsod. Nahibaluan ang duha pa ka miyembro sang ICI amo sa Anay DPWH Secretary Rogelio Babes Lasso Singson kag Rosana Fajardo, Country Managing Partner sa auditing firm nga SGV and Company. Si Presidente Marcos Jr. Of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry. Because what's happening is not right. So, yes, express it. You come, you make your feelings known to these people and make them answerable for the wrongdoings that they have done. Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate. Just keep it peaceful. Kasi pagka hindi na peaceful, mahirap na yan. The police will have to do its duty to maintain peace and order. Las 6:15 na sa aga sa Pilipinas sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang D3 Bio kag DTX 500. Magaog yun ang nagkalain-lain nga sektor sa syudad ka probinsya sang Iloilo agod ipabutsag ang mabaskog nga pagpamatok sa korupsyon sa hiwaton nga protesta sa September 18 kag 21, 2025. Sino kay Elmer Foro, Secretary General sang Bayan Panay. Linibok ka mga pumulasakop ang inalauman kag bukas man ini sa publiko. Sino kay Foro sa September 18 alas 4 sang hapon, gatipon sa aganan flyover sa Pavia ang mga grupo bilang build-up event sa din ini ang makahuluya kag hayag nga halimbawa sang pagpangurakot samtang sa Setyembre 21 Domingo anibersaryo sang martial law magapatigayon sang marching o kon pagmarcha gikan sa Haro Public Plaza tubtob sa Iloilo Provincial Capital alas 3 sang hapon kag may hiwaton naman nga programa. Sa kaangot nga balita lokal, hindi pagpanugutan ang mga katapo sang Progressive Group nga magpatigayon sang protesta kung wala sang nagakaigo nga permiso gikan sa otoridad. Suno kay Public Order and Safety Management Office o kon POSMO Head, Mr. Oldarico Garbanzos, ginapatuman sa karon sang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang no permit, no rally policy kasunod sa ginalauman nga pagprotesta sa mga grupo bangod sa madata nga mga
korupsyon kag problema sa flood control projects sa Setyembre 21 tuig 2025. Samtang sa bahin naman sang Iloilo City Government, ginpayag ni Garbanzos nga dapat may agreement ang mga rallyista kag syudad, ilabi na kung mag-usar sang dalan nga dapat half lane lang ang gamiton kag tinguan nga wala sang obstruction sa dalanon kung mag-rally agud nga hindi magtuga sang trapiko. Sa karon suno sa natungdan, wala pa sang may nag-apply sa ila sang permit apang base sa ila monitoring posible nga madamo ang magaupod sa hublag protesta sa nasambit nga petsa. Las 6:08 sa aga, oras kinatulong sang DTX Premium Coffee. Ginapasiguro sang nagkalilain nga sektor nga magapasakop sa hublag protesta sa September 18 kag 21 sa siyudad sang Iloilo nga may masulhay ang ilang aktibidad. Suno kay Elmer Foro, Secretary General sang Bayan Panay, sa kasaysayan sang siyudad sang Iloilo, ang pagprotesta ang wala nangin violent o kon aggressive. Dugang pa ni Foro, ang ila gilamang nga tinutuyo ang mga sukton sang accountability kag pasabton ang mga may kilabtanan sa pagpangurakot sa infrastructure projects ilabi na sa flood control. Nahibaluan nga nagpabutsag man sang paghangop si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kaakig nga nabatsagan sang publiko kasunod sang nabuyagyag nga issue. Sa dugang pa nga balita, Local Public Safety Management Office, ginahandaan na ang posible protesta sa Iloilo City. K5 Jenny Kauyunan sa report. Nakahanda na ang Public Order and Safety Management Office kung POSMO sa patigayunon nga protesta sa mga nagkalain-lain nga grupo diri sa Iloilo City sa palaaboton nga Setyembre 21. Ini matapos ang Youth Movement 2025 sa diin ginaembetaran ang tanan nga magtambong sa protesta batok sa korupsyon sa pungsod. Suno kay POSMO Head Mr. Oldarico Garbanzos nga nag-umpisa na ang ilang monitoring sa posible rally diri sa Iloilo City. Sa diin nagka-coordinate naman ang natungdan sa Iloilo City Police Office para mag-complement sang personnel sa crowd control kag pagbantay sa hiwatan sang hublag protesta. Dugang pa sa natungdan, mayara sila sang 20 ka mga personnel nga i-deploy kag magadugang pa sila kon kinahanglanon. Samtang ginaplanuhan man nila posible pagpugog sang trapiko, rason nga mayara sang ginahandang a traffic plan ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Nagapatiman ang natungdan nga mangin malinong kag matawhay ang pagpatigayon sang rally. Amon lang diri is we are monitoring and collaborating sa Iloilo City Police Office. Ang makomplement kami sang tao, but nakita ko naman it could be a peaceful rally ini. And take ko na nung makomplement namon in so far sa crowd control, monitoring sa mga areas kay kun report nagikan sa Iloilo City inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa aga Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Hindi maapektuhan ang commuters sa Huwebes, September 18, may kangtanan sa hiwaton nga nationwide transport strike batok sa korupsyon sa gobyerno. Suno kay Raimundo Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative o WVTC, mangin 100% ang ila operation kag may bastante nga units nga wala na consolidate nga mahimo kuhaan sang special permit. Dugang pa ni Parcon ang mga magapasakop sa protesta among mga unconsolidated units bangod base sa pagsulundan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga may nagakaigo nga penalty ang nagapasakop sa untat biyahe. Ang pagprotesta among pagpakita sa mga grupo sang pagpamatok sa pagpangurakot matapos na buyagyag ang issue angot sa flood control controversy. Ginmanduan sang Iloilo City Council ang Office of the Building Official nga i-audit ang tanan nga mga proyekto sang Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa privilege speech ni Councilor Johnny Young, ang chairman sang Committee on Engineering nagpabutyag ini sang kahangawa bangod ang mga proyekto sang DPWH ang wala sang nagakaigo nga permit antes ang implementasyon sang mga ini. Dugang pa ni Young nga dapat magsunod ang ahensya sa National Building Code of the Philippines nga dapat mayara sang permit ang tanan nga mga proyekto, public man o kon pribado. Samtang ginpaigman ni Young nga ang mga proyekto nga wala nag-agi sa eksakto nga proseso kag wala sang eksakto nga permit gikan sa OBO kon Office of the Building Official ang nagapahayag
o kung nakapahuyang sa kredibilidad sang proyekto kag nagahatag sang risgo sa mga pumuluyo. Las 6:22 sa aga, oras kinatulong sang D3 Bayo. Duha ka mga banwa sa 5 distrito sang Iloilo nakabaton sang pinakadako nga pondo para sa flood control base sa sumbong sa Pangulo Portal. Reggie Di Mayo sa report. Mga ka-K5 nakabaton sa pinakadakong alokasyon para sa mga proyekto sa flood control ang duha ka banwa sa 5 distrito base sa datos ng ginhatag sang sumbong sa Pangulo Portal. Lakip diri ang banwa sang Ahoy kag Barotac Veho nga may tagsyam ka proyekto nga na-record sandig sa data nga nagadugang ang numero sa mga proyekto kada tuig kun sa diin 5 ka proyekto sang tuig 2022, 8 naman sa tuig 2023, 9 sang tuig 2024 kag may isa na ang nakalinya para sa tuig 2025. Angot diri ang barangay Pili sa banwa sang Ahoy ang nakabaton sang duha ka separado nga proyekto nga ginaward sa amuman nga kontraktora amo ang Caesars Construction and Supply nga nakabase sa Butuan City, Agusan del Norte. Dugang pa, 3 ka flood control project sa Barangay Barido ang ginaward sa nagkarinlain nga kontraktora. Samtang sa Barotac Veho, nagapakita sang pareho nga clustering nga may 4 ka dako nga proyekto sa Barangay Poblasyon Ilawod kag 3 sa Barangay Natividad tanan nakatutok sa higad sang Barotac Veho River. Sa kapugusan, naglabot sa 503 million pesos ang alokasyon sang Ahoy, samtang ang Barotac Veho mayara sang 610 million pesos nga budget para sa flood control projects. Nahibaluan nga ang kadamuon sang proyekto lain sa resulta sang risk assessment sang DNR MGB Region 6 nga nagasiling nga may iban pa nga banwa sa Iloilo nga mas delikado sa pagbaha kag pagtiphag sang duta. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa 5 distrito. K5 News Apat. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Wala ni Iloilo 1st District Representative Dr. Janet Garin nga may kaangtanan ini sa pagkakas kay Dr. Joseph G. o Joseph D. Nicolo bilang Hospital Director sa Western Visayas Medical Center kon WVMC. Pagi sa iya nga Facebook post, liwat nga ginatag ni Garin kawala ini nagtawag kay Department of Health o kon DOH Secretary Ted Herbosa agud nga makakas sa pwesto ang doktor. Ini ang kasunod sang pagwa sang pila ka mga fake news nga nagakuha ini sang kickback nga balor 53 million pesos sa proyekto sa WVMC. Suno kay Garin wala ini nagapakig-istorya sa mga kontraktor sa mga ospital kag labi na nga wala ini sang anuman nga koneksyon sa mga ini. Madumduman nga una na nga ginpanginwala kag ginpahig sang kongresista nga hindi siya ang ginatumod nga lady government official nga nagapangayo sang kickback sa proyekto sa ospital nga amuman ang nagtawag kay Secretary Herbosa agon nga ipakaka sa pwesto ang chief sang ospital matapos ka wala sinigin pirmahan ang iya nga request. Las 6:25 sa aga, oras ginadulong sang ascorbic acid Mighty C. Na pirmahan na ni Iloilo Governor Arthur Rivera Defensor Jr. ang Memorandum of Agreement o MOA kag Memorandum of Understanding sa tunga sang Iloilo Provincial Government kag sang duha ka eskwelahan nga nagasuporta sa mga proyekto sa idalom sang Tanom Iloilo for More Progress Program sang probinsya. Nakip sa mga eskwelahan among West Visayas State University, College of Agriculture and Forestry nga may katuyuan nga mapaayo ang pagdumala sang Arboretum kag Botanical Butterfly Garden sa sulod sa Maasin Watershed Forest Reserve sa Daha Maasin kag Central Philippine University o CPU nga may katuyuan nga magpatukod sang Center for Mangrove and Marine Biodiversity Conservation sa Sitio Panuson, Barangay Nabitasan, Liganes, Barangay Dangulaan, Anilaw kag Barangay Kulasi, Ahoy, Iloilo. Nagapasalamat ang gobernador sa suporta nga ginhatag sa among educational institutions sa programa sang lokal nga panguluhan. Sa dugang pa nga balita lokal, Iloilo Provincial Teen Center Day, ginhiwat yari ang report.
Madinalago ng ginhiwat nga Iloilo Provincial Teen Center Day sa Iloilo Convention Center. Ini ang ginpangunahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. bilang keynote speaker. Ang kahiwatan ng may katuyuan nga istoryahan ang Population Data and Management, Responsible Parenthood, Adolescent and Youth Development Program, kag Population and Development Integration. Naghatag naman sa iatag sa kamensahe si Vice Governor Nathalie Andebuque kag SK Federation President Sara Javier. Nagapasalamat naman si Provincial Population Officer Attorney Ruel Von Superio sa Iloilo Provincial Government sa wala untat nga suporta nga ginahatag sa ila opisina agud nga mabuligan ang mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo paagi sa ila mga programa. Make healthy and responsible choices. 2. Age as active leaders and advocates in your respective schools, communities, and beyond. And 3. Excel, excelling not only in academics, but also character, leadership, and life skills. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do You Feel Tired? Oras kinadulong sang D3 Bayo. Ginkilala sang Police Regional Office 6 Sandaya Iloilo Police Provincial Office Drug Enforcement Unit Chief Police Major Daji De Lima kag Police Master Sergeant Amando Corporal. Ini ang kadungan sa flag raising ceremony kaging patigayon sang damlaglang sa Camp Martinso Filo Delgado, siyudad sang Iloilo. Nakabato ng maini sa medalya ng kadakilaan kasunod sang madinalagon nga drug bypass operation sa diin aresto ang high value target na confiscate ang 230 gramos nga suspected sabu kag armas sa barangay Ilahas, Dingli, Iloilo sang Agosto 30. Kabahin man sa programa ang skills demonstration sa mga bag-o lang na graduate sa 5 kaadlaw nga drone seminar. Sa dugang pangabalita lokal, dakop ang active barangay Tanon sa barangay San Juan Molo sa ginkasa nga drug bypass operation sa Iloilo City Police Station 4 sa amuman nga lugar. Ginkilala nga arestado nga si Ombet, 55 anyos sa diin, na bakla ni sang isa ka sachet sa ginapatian shabu gamit ang bypass money nga balor 3,000 pesos. Suno kay Police Captain Ryan Christ Inot, OIC sang Iloilo City Police Station 4, amo nga hindi maubos ang nagagamit sang illegal nga droga sa nasabit nga barangay. Bangod nga may nagreport sa ilang nga mismo opisyal sang barangay ang nagaduso kag nagagamit sini. Angod diri nagkuha sa paginakop ni Ombet ang 5 grams sang illegal nga droga nga may market value nga 34,000 pesos. Alas 6:30 na sa aga, oras kinatulong sang pre-bio coffee, ang healthy nga kape mananam. Sa haro, runner sang durugista na dakpan, yari ang report. Arestado sa ginkasa nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa distrito sang Haro ang isa ka construction worker nga tumandok sang Miagaw. Arestado sa ginkasa nga joint drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit, Iloilo City Police Station 3, Philippine Drug Enforcement Group o PIDEG 6, kag Regional Intelligence Unit si alias JM, 28 anyos nga construction worker, residente sang barangay Baybay, Miagaw, Iloilo, pasado las 8 sang gabi, Setyembre 15, sa barangay Lanit Haro, Iloilo City. Suro pa kay Police Captain Roque Jimeno III, ang officer in charge sang City Drug Enforcement Unit. Ginpayag sini nga isa ka high-value individual o kana HVI ang nasambit nga arestado kag nagaserbe runner o kun amuang ginasugo sa pagkuha sang supply kag pagdistribute sang illegal nga droga. Nakuha sa iya paghinakop ang 14 tanan ka sachet sang suspected shabu. Lakip na ang bypass item nga may kabugaton nga 55 gramos kag may market value nga 374,000 pesos. Amuman ang bypass money nga balor 8,000 pesos. Suro pa kay Jimeno, ila pa nga ginahibalo kon may iban pa gid ini record sa pulis sa ila nga banwa kag iban pa nga lugar. Samtang ginpanginwala naman ni alias JM nga naga-engage ini sa pagduso sang illegal nga droga
kag nakahanda nga magpaidalom sa drug testing. Pahayag pa niya, nagpakayo lang ini kuntani sang cellphone sa distrito sang Haro apang sa tungasang inventory may nagtawag sa iya cellphone nga amo si Toto B. Sanggin pamangkot ini kung sino ang nagatawag. Ginpayag sini nga may nagmandugid lamang nga amo ang ipapangalan sa nasambit nga number apang wala siya nakahibalo sang transaksyon. Sa karon, yara na ini sa kustodiya sang kapulisan kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yari ang kabahin sang payag ni Police Captain Roque Jimeno III. Sa iyang position, so all in all, more or less 55 grams with a standard drug price of 370 per thousand. Dito sa Kapuli, ginasugo-sugo lang kung ano ang itawag siya. So kung diin man diri sa Iloilo City or sa Iloilo Province, kung anong ginakamand sa iyang source, so dito na sa deliver nakaliwaan sa iyang pagbigas ng tubo. Nakahanda naman nga magpaidalam sa drug testing ang ining subject person mga ka-K5 agod mapamatudan ang iya sining aligasyon nga wala siya naga-engage o kung nagagamit man sang illegal nga droga. Ini si ka-K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Suspect nga naniro sa Bilasyunan, kasuhan K5 Karen Badilla sa Ripo. Mga ka-K5, kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon illegal possession of firearms kag 2 counts ang attempted homicide ang ginfile batok ni sa hubog na lalaki nga nang tiro sa 5 kabeses sa iyang kasilingan bangod gid lamang niya sa away sa Kudal dito sa may Zone 2 Barangay Hamabalod sa Banwa sang Pototan sa tong Setyembre 13 mga ka-K5. Ginkilala ang biktima nga si Jonathan Mones, 49 anyos, construction worker, bata sini nga 19 anyos nga nasalabat sa krimen, samtang ang suspect amo naman si Alan Ebro, lunsay residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Brian Alamo, hepe sa Pototan Municipal Police Station, ginpayag sini nga 2 counts of attempted murder kag paglapas sa illegal possession of firearms ang ginfile batok kay Ebro. Base sa investigasyon suno kay Alamo nga nagmaoy ang suspect sa guwas ng dalan kag nagsinggitan sa pangalan ni Jonathan, rason nga nagpalapit ang biktima sa iya. Apang hinali lang gintiro ni Ebro sang 5 kabeses si Jonathan nga wala naman na igo o galing na sa labat ang 19 anyos sini nga bata nga lalaki sa din may igo ini sa natuong nga kamo. Suno pa kay Alamo nga may madugay na nga pagsinuyaay ang duha bangod sa duta nga ilag na istaran sa din lunsay sila nga nagasquat sa lugar. Na-recover naman ang 45 caliber pistol sa din nag-request na ang Pototan Municipal Police Station sa Regional Civil Security Unit sa certification para mahibaluan ang records ng pusil kag para matumod man kung lisensyado ini. Samtang yara naman sa establing nga kondisyon ang 19 anyos sa din nakagwa na ini sa ospital. For the case of 2 counts of attempted homicide, kag for violation of legal possession of firearm under Republic 10591. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Las 6:35 na sa aga, Philippine Standard Time sa Balita Regional, malapit 80 million pesos nga balor sang flood control projects sang pamilya Diskaya sa Aklan, ginpauntat. Yari ang report. Ginakabalaan sang mga pumuloyo sa Barangay Banay-Banay Malinaw ang suspensyon sang 78.3 million pesos nga flood control project subong nga tig-ululan. Suno kay punong Barangay Joan Ristare, 3 pa lang kabulan, humalin sa nga ginaumpisahan ang nasambitan nga proyekto sa nga taga St. Matthew General Contractor and Development Corporation nga ginapanag-iyahan sa nga pamilya Diskaya. Kung sa diin, ginpapundo ini bangod sa isyo sa mga manomalya nga flood control project sa nasyon. Ginapayag nga mga 20% lang sa nga masobra 700 meters nga revetment wall nga dapat matapos na kuntani sa Pebrero 2026. Bangod sini, masobra 80 ka mga puloy-an ang apektado kag nagalabot sa hawak ang baha kada magabubo sa nga mabaskog ang ulan. Nagakanugon ang mga residente sa lugar nga imbis makabulig sa ila ang nasambitan nga proyekto, posible pa ini nga magadala sa ila sang halit labi na gid karon nga tiyempo sang tingulan. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, ag Kalingawan sa Kalibo.
K5 News FM. Sa Capiz, mga rebelde ginalagas sang Army. K5 Ronald Roldan Villarreal sa report. Nagapadayon pang paglagas sang militar sa makatapo sang New People's Army o kon NPA sa kabukiran sang Bano sang Tapas sa probinsya sang Capiz. Sa pinakauli nga engkwentro nga nagluntad sang tinilikdan nga September 13 sa Sitio na Atip, Barangay Lahog sa Nasambit, Cabanwa, isa ka miyembro sang regional headquarters sang Komiteng Rion Panay ang napatay samtang nagapakigbayloan isang luthang sa militar. Ini ang ginkilala kay Kristen May Capadusio nga may mga alias nga Cheryl, Elsa, Paday kag Isa, platoon medic sa Nasambit nga grupo. Sang tinilikdan nga Agosto, nangin asod-asod man ang engkwentro sa Tapas nga nagresulta sa kamatayon sa isa ka miyembro sang Philippine Army kag pagkapila sa duha ka iban pa. Sa karon, padayon ang pag-ayam sa militar sa mga ginakabig, miyembro sang Communist Terrorist Group. Panawagan naman sa militar na magsungka na mga nabilin nga rebelde nga grupo para makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Ini si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz. K5 News FM. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time, oras ginadulong sang Mighty C kag DTX 500. Sa K5 Network News, konsehal sa Magsaysay, Misamis Oriental, arestado matapos makuhaan sang shabu. Yari ang report. Timbong ang incumbent municipal councilor sa Magsaysay, Misamis Oriental matapos nakuhanan ng shabu. Kinilala ang 49 anyos na konsehal na si Shalako Uba, residente ng Barangay Candiis sa nasabing bayan. Huli rin ang kanyang dalawa pang kasama na si Albert Pimentel Aquino, Mercury Cardino, isa sa mga dinakip ang anak ng dating barangay chairman ng Kibunsod na nakatira sa Barangay Artade. Inaresto si Uba sa pamamagitan ng search warrant implementation ng PDEA Misamis Oriental. Si Judge Arthur Abudente ang nag-issue ng warrant. Nakuha sa posisyon ng suspect ang 5 pakete ng shabu. Sa pagrekisa sa kanya, inamin ni Uban ang kanyang paggamit ng illegal drugs. Kung may nag-arkila sa negosyo niyang van, lalo na kung mahaba ang biyahe. Ayon kay PDEA Miss or Provincial Officer Expedito Cardona, pinaigting nila ang kanilang investigasyon sa mga taong may kaugnayan sa mga dinakip na involved rin sa illegal drugs. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Mga aplikante sa pagkapulis sa Isabela ginaproseso na. K5 Dan Chavez sa report. Kasalukuyang sinasagawa ng Philippine National Police katuwang ang National Police Commission Regional Office 2 ang pagproseso ng mga aplikante ng mga nagnanais sumapi sa hanay ng kapulisan ngayong Lunes, Setyembre 15 at magtatagal hanggang Setyembre 19 sa Robinsons Mall, Barangay Mabini, Santiago City. Sa eksklusibong panayam ng 100.1 K5 News FM Santiago kay Lilia Catulin, Law Enforcement Evaluation Officer at Designated Provincial Officer ng Quirino, ang kwalifikasyon sa naturang pagproseso ay dapat 4-year degree holder ang aplikante at magpakita ng pruweba gaya ng transcript of record o diploma. Dagdag pa nito, ang mga pumasa sa screening ay maaaring mag-apply sa kahit saang rehiyon sa Pilipinas. Itinakda naman ang PNP Entrance at Promotional Examination sa Oktubre 19. Mula rito sa lungsod ng Santiago, lalawigan ng Isabela, ako si K5 Dan Chavez, nag-uulat para sa himpilang kampiyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante. Las 6:41 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Yara na sa red alert status ang Armed Forces of the Philippines sa AFP sa tunga sang mga hublag protesta batok sa korupsyon sa gobyerno kaangay sang maanomalya nga flood control projects. Ginpasalig man sa AFP ang ila loyalty sa administrasyon ni Presidente Marcos Jr. sa piyak sang panawagan nga bawion ang suporta sa gobyerno. Sa pahayag ni AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, hindi pagpahanugutan sa ila opisina ang sinuman nga tawo kon grupo nga usaron ang amo nga sitwasyon agud magtugas ang kasingki kag magtugas sang
hindi paghiliusa sa katilingban ukon kinaggamo. Sa dugang pangabalita national, ginkalipay ni Senator Ping Lacson ang malapad nga sakop sa investigasyon sa Independent Commission on Infrastructure nga gintukod agud usisaon ang tanan nga proyekto kag infrastruktura sa gobyerno kag hindi lang ang mga anomalya nga mga proyekto sa pagkontrol sang baha sa pungsod. Luyag man niya nga mapadako ang transparency sa report of the President nga website paagi sa paglakip ang sang datos sa pagpondo sa mga proyekto sa infrastruktura. Suno kay Lacson, ini ang magapadako sang transparency sa tagsa katikang, hindi na pagsambiton ang partisipasyon sang publiko sa pagbantay kundiin kag paano gingasto ang mga buhi. Las 6:42 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500. Gindoso ni House Majority Leader Sandro Marcos ang House Bill number 3661 nga nagatuyo dumilian ang mga himata sa mga opisyal sa gobyerno tubtob sa ikaapat nga level sang kangtanan nga makigkontrata sa gobyerno. Ang hagna ang sabat sa madugay na nga aligasyon sang nepotismo, padrino system kag corruption nga makautod sa kadena sang kultura sang pangkaugalingon nga interes. Ginpamilit ni Marcos nga ang pondo sa gobyerno ang para sa mga pumuluyo, hindi para sa pagmanggaranon sa mga himata sa mga opisyal sa gobyerno. Nagapati si Congressman Marcos kang hagna ang tikang padulong sa gobyerno nga patas, klaro kag matuod para sa tawo. Wala ginahimutig sang kongresista nga may mga may goan apang gipamilit sini nga ang kada sentimo nga ginakolekta nga buwis sang gobyerno sa kada Pilipino ang dapat ginagasto sa may paghalong kag integridad. Sa katapusan nga balita national, handa nga sabton sang Philippine National Police o PNP ang mga reklamo nga ginpasaka ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte sa pila ka mga miyembro sang kapulisan. Sa isa ka press conference, ginkompirma ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuano nga magahulat sila sang direktiba humalin sa mga natungdan nga otoridad para sa ila masunod nga tikang angot sa nasambit nga issue. Inibangod lakip sa mga ginpasakaan sang kaso kon nareklamo ang mosaday PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, Police General Nicolas Torre III kag anay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Dugang pa ni Tuano hatagan niya sang tsansa ang mga naulamid nga kapulisan nga gilayon makasabat angot sa issue bilang kabahin sang ila kinamatarong. Samtang magapangatubang naman ang mga ginreklamo nga kapulisan sa kaso nga kidnapping, arbitrary detention, qualified direct assault, expulsion kag usurpation of judicial functions sa idalom sa revised penal code, pati man sa paglapas sa mga ini sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Las 6:44 sa aga. Sa imong breakfast sa sininga oras, Ma'am Angelo de Monteverde, Sir Mark Paul Aguilar Timelo, Sir Mark Paul Aguilar Timelo sa Pasay City, Sir Benny Hermano, Pastor Bobby Riman, Ma'am Mimi, Sir Dan Calvo, ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Sa pungsod Turkey, linibo ka mga tao sa Antara, Turkey ang nagprotesta kung saan ginapanawagan sa maini ang pag-resign sa pwesto ni President Recep Tayyip Erdogan. Kinhimo sang mga pumuluyo sa Turkey ang rally kasunod sang malawig na nga tinuig nga legal crackdown sa mga miyembro sang Republican People's Party. Sumuman ang naghilapit kapag pahalin sa pwesto sa leader sang partido kag leader sang opposition nga si Özgür Özel. Una diri pila ka gatos man ka miyembro sang amo nga partido ang napriso bangod sa akusasyon sang korupsyon kag terorismo. Kalakip na ang nagapanguna nga kalibal sa politika ni Erdogan nga si Mayor Ekrem İmamoğlu sang Istanbul, Turkey. Sa katapusan nga balita international, sa Nepal nagpanawagan ang bago nga interim Prime Minister sang Nepal nga si Sushila Karki sa mga pumuluyo nga mangin kalmado. Kasunod ini sang makahas nga hublag protesta nga ginkamatay sang 72 ka tawo kagin kapilas sang ginatos ka iban pa. Dugang pasini nga dapat mamati ang mga opisyal sang gobyerno sa mga pamatanon. Kinbusla ni Karki
si KP Sharma Oli nga nagbiya sa pwesto bangod padayon nga kinagamo. Nagumpisa ang humlag protesta sa Nepal matapos ang pagdumili sang gobyerno sang social media. 6:47 sa aga. Gusto mo nga healthy? Magtumar na sang Mighty C. Sir Sonric Verdejo, Sir Beboy Verdejo, kay Sir Mark Baikin, Ma'am Sharon May Verdejo Baikin. Good morning, Pastora. Kay Tita Pearly Verdejo, Pastor Ningning, and Sir Melchizedek Verdejo dira sa Bones Eatery sa kilid sa Pure Gold sa Barotac, Nuevo. Sa mga nagapamahaw dira, ipadalundo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ang healthy nga kape. Good morning, Sir Jefferson Agudines, Ma'am Mirna Come, kay Ma'am Maymay Lala sa Twin Sisters, kay Ma'am Irene Vasquez Sarabia, Sir John Lee Sarabia, IC, and the birthday greetings kay Ervin Vasquez Sarabia. Ervin Vasquez Sarabia, anak ni Sir John Lee and Ma'am Irene, nag-birthday sabong. Arnold Alagos, kay Sir Jeff Agudines, Mark Paul Temelo, Pasig City Vice Mayor Nonoy Elizar Chavez. Good morning, Mayor. And the Mayor, Vice Mayor Panga Lamasan Picso, and Ma'am Kapid Labiaga sa Tipulo Dueñas, pangapena kamo, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginatulong sang Klinika Spore Biotics, 1 Calamansi Juice Powder, Mighty C, kag D3 Bio. Nagtaas ang remittances sang overseas sa Filipinos sa bulan sang July base sa data gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP. Base sa data, ang cash remittances ginpadala paagi sa mga bangko sang Hulyo naglabot sa $3.179 nga mas mataas sang 3% ipaangid sang Hunyo nga yara lamang sa $2.987 billion. Pinakamataas nga ginhalinan sang remittances ang Estados Unidos nga 40.3%, ginasundan sang Singapore 7.1%, Saudi Arabia 6.2%, Japan 5%, United Kingdom 4.8%, kag United Arab Emirates 4.4%. Sa reference rate, 187 pesos and 33 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar, 148 pesos and 53 centavos ang Omani Rial, 77 pesos and 69 centavos ang British Pound, 80 pesos and 55 centavos ang Jordanian dinar, 64 centavos ang Lebanese Pound, 57 pesos and 12 centavos ang United Arab Emirates o ang United States dollar, 38 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 53 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 34 centavos ang Hong Kong dollar, 71 pesos and 77 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 27 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 53 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 92 centavos ang Australian dollar, 151 pesos and 51 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 22 centavos ang Saudi Riyal, 44 pesos and 36 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 80 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 55 centavos ang United Arab Emirates dirham, 67 pesos and 2 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 8 pesos and 1 centavo ang Chinese yuan, 39 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 67 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 97 centavos ang Denmark kroner, 64 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 60 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 10 centavos ang Mexican New Peso, 34 pesos and 2 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 80 centavos ang Norwegian kroner, 20 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 28 centavos ang South African rand, 6 pesos and 13 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 88 centavos ang New Taiwan dollar. Las 6:51 sa aga, nagabubuang mabaskog ng ulan diri sa syudad sang Iloilo. Hindi magsulay, kag magtumar sang DTX 500 kag D3 Bio
para hindi ka pagtrangkasohon, Sir Jean Ray Siman, kay Ma'am Maricel Casiple, kay Ma'am Gemma Crisali Sumido, Sir Jerlan Sumido, Sir Warren Candame, Sir Warren Rojo. Blessed morning, Sir Warren Rojo, Ship Captain Sir Warren Rojo, and Ma'am Karil Rojo. Blessed morning. Sa ito na nga balita sa hinampang, nagalaom si Mexican boxer Canelo Alvarez nga magpasugod si US boxer Terence Crawford sa rematch. Kasunod din isang pagdaog ni Crawford sa unanimous decision sa ilang welterweight title fight. Ginpahig ni Alvarez nga isa ka maragtas ang nasambit niya sa buwa kag mangin manami pagit ini kon maliwat kag handa ini nga mag-away. Nagahibi si Crawford sang ginlawag ni Michael Buffer nga ini ang nagdaog kung sa diin nagpabor sa iyang judges matapos sang 12 o kon 12 ka round. Subong adlaw Martes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa Miagao Branch, kada Domingo may free consultation. Sa Calino kag Pasig branches, kada Lunes kag kada Huwebes. Naghalong sa peke nga DTX 500, ginalibod sa kabaranggayan. Para hindi ka maintuan, bakal direkta sa product centers para masiguro nga effective. Mamirna Kirante Lapinig. Mamirna Kirante Lapinig kay Joe Mary Noog. Tumara ka mo sang B3 Bio. Sa ito na nga balita entertainment, nagserbe sang bench warrant ang Quezon City Regional Trial Court batok sa lead vocalist sang American rock band nga Journey nga si Arnel Pineda bangod ginpahayag nga wala sa pagtambong sa iyang arraignment angot sa kaso nga ginpasaka sa iya anay asawa. Ginpagwang warrant matapos makapila ka beses si Arnel nga wala nagtambong sa korte apisar nga nagpasalig ang iya abogado nga matambong ini. Naibaluan nga ginpasakaan si Arnel sang kaso nga marital infidelity kag psychological abuse, lakib na ang pagdingot sang financial support, pag-abandona kag verbal and emotional abuse. Sa din sandig sa affidavit sang iya asawa, mas naglala ang ila relasyon sang tuig 2021 tubtob nga nagbulagay ang mga ini. Ma'am Jesus Aralio sa Bakay Dumangas, Ma'am Chari Istansa sa Lanitaro, kay Dr. Jaira Joy Formiliesa Guevara. Blessed morning kay Dr. Jaira Joy Formiliesa Guevara sa Sanitarium Hospital sa Santa Barbara, Sir Gerald Borgosa Nangonan, L&J Store sa Rizal Oton, kay Sir Roden Porras Cardinal, Ryan Ruden Fortaleza, Ma'am Jesus Aralios, Sir Jock Mateo, Ma'am Bebing Mateo sa Zone 2, sa Mag-Apanot sa San Juan Molo, Ma'am Jean Galvez, Ma'am Dorothy Bacalangco, and Ma'am Marlene Intigera, Sir Bambu Doremdes Nava IV, Congressman Bebot Nava and Ma'am Ding Nava sa Ermita Dumangas. Good morning. Las 6:54 na sa aga. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C. Lucas, wake up na! Kung si Ma'am Alex pa, it's raining cats and dogs. Nagauran sang ayam kag ido. Kung nasa ng expression. Pastor ni Sudad, Pangapena, DTX Coffee Mix. Sa Misamis Occidental, Pastor ni Sudad, Sir Bambu Nava, Sir Steven Hirardino, binasay ang napilian nga hinoptanan sa isa ka pamilya sa Banoasang Clarin, Misamis Occidental. Kusa din ang sapat ang isa ka ginakalukan sang kadamuan Bishop Dondon Guinness Mamicheng. Sa baylo nga ido konkuring, ginpili sa pamilya Doldolia. Pamilya Doldolia nga huptan ang kabog nga nahulog sa ilatop kag nagtupa sa ilahiligdaan nga mag-asawa. Suno kay Carmel Doldolia, nakibot siya sang mahulog ikan sa atop ang kabog. Kag sang ilagin lantaw, nakita nila nga may bata ini nga kabog, kag naluoy sila nga mag-asawa kag na-cutean, cute. Kabangdanan sa baylo nga tabugon ila, ginkuha kag ginatipan, kag sang uligin pangalanan kay Keru. Samtang nagadugay nangin malapit na sa ila ang kabog Sir Jean Ray Siman, Ma'am Apple, kag nangin klingi na ini sa ila. Daw nobya ba? Sa karon daw kasubong na sang kureng. Kadako si Keru. Kag tama naman kalapad sa iyang pakpak ka Bishop Don. Kita ambing baes kabasak manong Boy Beramin, Ma'am Anik Berte, nga nagalaba sa halos 6 na kametro. Wala naman nila ginapabayan si Keru. Kag bastante ang pagkaon, parehos ang prutas.
Sino sa mag-asawa nga doldolya. Wala man sila ginahalitan sang kabog. Nami maning kabog, no? Why sila ginahalitan? Why man sila ginaihian? Pangsot ka dan sang ihiis ini. Apang patag sang pamilya wala man sila sang plano nga huptan tubtub-san o si Keru bangod ilan hibaluan nga ginadumilian paghupot sang wild animals kasubong sang kabog. Teniente Gimo Batman Lorenda Cadavero Aisha Ahmad Mamrika Domingo Quisto Ligore Tabausares Sir Janly Sarabia Teniente Gimo Papa Teten, good morning. Las 6:57 sa aga, oras, ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. The fear of the Lord prolongs days, but the years of the wicked shall be shortened. Ang nagatahod sa Ginoo magakabuhi sing malawig, pero ang malaot nga tawo magakabuhi sing malipot. Hulubaton 10 versikulo 27, Proverbs 10 verse 27. You are the God who performs miracles. You display your power among the peoples. Ikaw ang Dios nga nagahimo sang mga milagro. Ginapakita mo ang imong gahom sa mga katawhan. Psalm 77 verse 14. It is a fearful and terrifying thing to fall into the hands of the living God. It is a fearful and terrifying thing to fall into the hands of the living God. Kag makahaladlok gid kun ang Dios nga buhi amo ang magsilot. Hebrews 10 verse 31. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Sa mga pastor sang CBMA, sa Bingawan, Iloilo, Pastor Domingo Vicente and Company, good morning sir. Manong Imbong Siloberes, Pastor Bob, Ma'am Aisha Ahmad, Sir Bambu Nava, God bless. Ma'am Ding and Kong Bebot, Bishop Don and Mami Cheng. Ang oras alas 6:59 sa aga, oras inadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500 sa mga constipated, Klinika Spore Biotics. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero, Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa